Personal nga ginbaton sa isa ka individual nga nagserbe informant sa nahamtangan ni Jerry Lima nga among suspek sa pagpatay sa isa ka senior citizen sa Ledesco Village tabok sa La Paz ang Mayo. Ang reward money nga halin mismo sa Iloilo City government. Sa matandaan nga may ginatanyag nga 550,000 pesos nga reward sa sinuman nga makatudlo kay Lima. Sa diin sa among reward, 500,000 pesos ang halin mismo sa pamilya, samtang 50,000 pesos naman ang halin sa city government. Sa interview sa Bombo Radio kay Joy Van Dilaga Gorsal, ang spokesperson ni Mayor Isa Teranyas, iagin pahayag nga dako nga bulig ini para sa pamilya sang biktima nga matagan sang hustisya ang ilang nga iloy. Madumduman nga naaresto sang Domingo nga adlaw ang suspek kasunod sang isa ka entrapment operation sang Iloilo City Police Office sa Oton Public Plaza. Gindayaw naman ni Mayor Isa ang Iloilo City Police Office upod sa iban pang mga law enforcement agencies nga bangod sa ila dedikasyon kag commitment na tigayon nga madakpan si Lima. Personal nga turnover sang aton nga alkalde Mayor Isa Teranyas ang cash reward sa sining individual nga nagabulig sa aton nga mga authority, especially sa Iloilo City Police Office Intelligence Unit, para nga maila kag malocate kag maaresto no ang ining suspect nga nagpatay sa sining senior citizen sa Ledesco Village sa distrito sang La Paz. Dako ini nga development para nga mahatag man naton ang hustisya sa biktima kag sa pamilya nga nabilin, especially sa sini nga mga kabataan. Sining ganin ni Mayor from the very beginning ang iyang full confidence sa aton sini nga mga law enforcement agencies, especially sa Iloilo City Police Office ara get. Ang kabaing sang pahayag ni Joy Van Dilaga Gorsal, spokesperson ni Mayor Isa Teranyas.